Ginpahayag nga front lang ang pagbaligya sa palamahawon sang naaresto si Maricris de la Peña Yap, 26 anyos, sa drug bypass operation. Inyang estilo ni Yap pero wala nakalusot sa natransaksyon na sa pulis kahapon Desyembre 13. Sa din sunod sa pulis, inyang nabaklan sang isa ka plastic sa ginapatian Cebu gamit ang 2,500 nga bypass money. Nakompiskar sa iya posisyon ang 4 pagid ka plastic sa droga nga nagabugat sang 15 gramos kag may market value nga 102,000 pesos. Isa na kasimana nga gin-monitor si Yap, tob-tob na dakpan samtang nahibaluan. Nagahalin pa sa probinsya sang Iloilo ang supply sini. Isang mga 1 week man nga casing kag surveillance sa subject. Nakakuha kami siya kagina mga alas 10:40 no. Bakal ang pusher buyer naton siya sang isa ka sachet. Dito na diyon namon sa aresto. Sa karon mga K5 nakahunong na sa Police Station 9 si Yap kag natala ang kapasakan sa kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.